Natumba ang backhoe nga gingamit sang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation sa ginatukod nga flood control project sa Barangay Tacas, Jaro, Iloilo City. Ang Alpha and Omega ang isa sa siyam ka mga construction companies nga ginapanag-iyahan sang kontrobersyal nga kontraktor nga si Sara Discaya. Isa man ini sa ginkuhaan sang lisensya sang Philippine Contractors Accreditation Board sa nagligad lamang adlaw. Sa interview sang Bomba Radio kay Bonjo Atis nga isa ka checker, iyagin pahayag nga wala nila matalupangdan nga natungo ng isa ka side sang backhoe sa mahumok nga parte sang duta. Wala sang nasamaran sa natabo ang amo nga insidente kagabi. Sa pag-check sang Bomba Radio sa area, nakitaan nga wala na sang may nagatrabaho sa area matapos ang revocation sang ilang nga lisensya. Ano siya na dulas sa sa trailer pagbaba. Ha? Okay naman yung operator. Hindi naman siya Walang Bali, nakalabas siya? Saan siya dumaan? Hindi, pagbagsak niyan, Lumok siya. wala. Nandiyan lang talaga siya. Wala. Dyan yung driver sa loob. Lang. So yung driver wala namang injury? Wala. Ang interview sang Bomba Radio sa checker nga si Bonjo Atis.